Sa number 3, may ara sa pagsaka sa bilisang kuryente para sining nga bulan sang Agosto. Ginanunsyo sa Negros Power kag Negros Occidental Electric Cooperative kun NOSECO nga magasakang ilang sukot sa kuryente para sining nga bulan sang Agosto. Base sa advisory sang NOSECO, masobra sa 15 pesos per kilowatt hour ang ilang karon nga residential electricity rates para sa August billing period, halin sa 13.7 sa nagligad nga bulan. Samtang 14.27 per kilowatt hour ang iya sa Negros Power, halin sa 14.2. Ang rason sa pagsaka mo pagsaka man sang transmission charges kag padayon nga pagsaka sang presyo sang kuryente nga ginabakal sa spot market. Pareho nga nag-request ang NOSECO kag Negros Power sang staggered recovery scheme sa masunod nga 4-5 ka bulan agud mapahagan-hagan ang impact sa pagsaka sa bilis sang kuryente kag hindi magulpihan ang mga konsumidor imbes nga itingob ang saka sa balayran sa isa lang ka bulan nga billing.